Mayong hapon sa atong mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta nga aton nga mga kaaksyon sa Biyernes nga edisyon sining programa This Is My Life. Sa subong iya nga hapon, temporaryo ninyo nga maging kaupod ini si Inday Ann. Okay, may ara lang sang ginahikot si Tita Wilma Sugaton kay di given subong lapit na ang eleksyon next week, May 9 na. So, ang Action Radio syempre, may ara man kita sa mga preparasyon, 'di ba? May mga preparasyon, that's why nga may pila ka mga kaupo diri naton, no, para iya sa mga participate na balasang tawag ni field reporters, 'di ba? Kinahanglan ina namon. Kay tungod nga may ara na kami sang nakuha, kinahanglan man nila nga ipaidalom sa briefing, 'di ba? Para nga tudluan sila kung ano ang proper reporting and other pagid nga kinahanglanon nila para iya sa actual reporting and data gathering. That's why nga si Tita Wilma amo na subong ang ginakabisihan. Nag-ayo lang okay? Sige lang Temporarily mangin kaupod ninyo, ini si Inday Ann sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa ilayatag sa ka mga transistor radio. Mayong hapon dira sa inyo din kamo nga parte sa nga syudad ya Bacolod, Negros Occidental, Bugos nga Western Visayas. Kag sa mga ka-action man naton nga naga-monitor via Facebook Live, mayong hapon gid sa inyo tanan. Kag good day na lang kay ti ang iban outside the country sila, no? Lain man ilang time frame sa aton dire. That's why nga mag-good day lang si Inday Ann. Sige. Sa mga ka-action naton, syempre, naga-monitor ka mo sa 684 kHz. Amo na siyang frequency sang Action Radio Bacolod. Pwede ka mo ka-monitor via Facebook Live, Action Radio Bacolod page. I-check nyo lang 'di ba? I-search dira ninyo. Kaga sa chat room namon, pwede man kamo dira makapadala, 'di ba? Kumiara kamo sa mga makit-an dira, like for example, wala man naton ginapangay mga ginapangamay wala man naton ginapangayo pero may mga aksidente kun kaisa nga inablang malabayan mo, feel free nga mag-send diri sa amon. And syempre, bantayan man naton ang mga pila ka mga flash reports or breaking news dira. Kag syempre, try to log in man sa amon iya nga website ang www.actionradiobacolod.com.ph. Kag syempre sa mga messages dira ninyo karon sa amon diri text hotline sir 963-757-0874. Amon ang amon text hotline. So feel free ka mo dira nga magpadala man sa inyo iya nga mga mensahe sa subong hapon. Okay, sa kadamo na sa aton yung mga ka-action nga padala sang ilang nga mga messages, no? Karon ko na pang basahon may oras gid kamo. Pero hindi ko na palawig-lawigon ini kay do medyo limited ang aton nga oras. Ma-proceed kita dayon. Para sa aton iya nga letter reading. Kaya ang aton diri subong istorya. Basi damo diri makarelate, no? Basi ikaw makarelate ka sa siniya nga problema sa nga isa manaton ka letter sender. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton subong iyang isa ka sender.
Sa subong nga adlaw sang Biyernes, isa ka babayi nga nagpatawag lamang sa kay Bella. Ang sulat ni Bella nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga naga-monitor sa imo matahom nga programa, ang This Is My Life. Tawag lamang ako kay Bella, 26 years old, kag dalaga pa. Tita we, ang akon problema nahanungod ini sa akon nobyo. 5 katuig na kami nga magkarelasyon, pero hindi niya gusto nga maistoryahan ang pagpakasal. Masami niya ginarason sa akon tita we, nga pakaslan lamang niya ako kung may estable na siya nga trabaho. Permi siya nagahulam sang kwarta sa akon. Ang siling niya, kinahanglan niya sang kung kinahanglan niya sa pagpakasal sa mga dokumento para iya nga magkatrabaho sa abroad. Pero wala naman niya ini ginahimo. Sa pag-isip-isip ko, Tita we, may 2 katuig na nga nagautang siya sa akon. Kag sa sina nga mga tinuig, paray-pareho lamang ang iya nga mga rason. Ang magpangita sang trabaho sa abroad. Tubtob nga siyang ukon sang sini nakaligad lamang, nakahulam siya sa akon, tita. Medyo dako-dako nga kantidad. 20,000 pesos. Apang ining 20,000 pesos, tita we, sa pagkadumdum ko, bisan 5, wala siya sang may ginbayad sa akon. Kaya sa nasiling ko na, ang mga nakaligad pagid niya nga mga utang, wala gid sang may ginbalik. Ang siling lang niya, total ko no, para man ini sa amon nga duha, kung makapangita na siya sang trabaho. Siyempre, sa sulod bala sang pila ka tuig, tita we, nga ini ang iya ginarason sa akon, nag-react na ako. Pero ang natabo, tita we, ginaway niya ako, kag nakig-break siya sa akon. Subong tita, may 2 ka bulan na kami nga wala sang communication. Tama kasakit. Kag tubtob subong, ginabatsyag ko ang ginhimo niya sa akon. Tita we, ano bala ang pwede ko nga himuon? Salamat sa pagbasa sa nga konsulat. Ang tagpadala, Bella. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:57 na kita. Amo yadto ang sulat no ni Bella, ang iya nga problema. Though ano na tawag na, ginpalibot-libot lang siya, ginpapati, tama kasakit. Actually,
babayi or lalaki man, no, sa isa ka relasyon kung amuning matabo, tama ka, sakit ba tiyagon? Butang taabi regardless ang ginatawag nga kwarta. Ang mabutang kita sa may part na lang ginpasalig siya. No, ginpasalig siya nga kung makapangita sa trabaho, mapakasal sila. Pero pila na katuig ang nakaligad? 2 katuig, masobra na. Tungod lang nga nag-react na siya. Amo na to dayon ang ginhimo. Kasakit sa part sang isa iya ka babayi nga mo tong ginhimo sa iya, and pwede man, no? Pwede man nga matabo ini sa isa ka lalaki. That's why nga hindi kita magsiling nga babayi lang pero may nagakasakitan, di ba? May kilain-lain man nga istorya sa babayi kag lalaki, pero ang point bala do gindula mo gidya ang pagsalig sang imo ka relasyon. Diba? Kasakit ba siya gon? But anyway, magbasa lang ko sa pila ka mga messages man yagin padala, na kaga akon man pagabasahon ang ginhatag nga ma-advise ni Tita Wet sa aton letter center. Action JM, pwede na makahulam sang pula. Pula nga cellphone. Sa mga ka-action naton, nagpadala dira sang inyo ang mga messages, no? Inyo man nga advice sa aton nga letter sender sa kay Bella sa liwat i-mention ko lang aton nga text hotline 0963-7570874. May siradura na ina siya gang. Ako gaka ano man ko da, gaka victim. Victim. Well, anyway, sige, ari may isa ka nagpadala sa iya nga advice. Si 1757. Good PM Indayan para sa sender. Hindi na nami imunubyo day. Dawgin kwartahan ka lang. Ang mayo ni mo himuon, kalimtan mo siya. Sa kay Rochelle ni Galias, sang Isabela. Thank you so much, Ged. Rochelle, naga-monitor dira iya sa Banwa, sang Isabela. Ari naman niya sa kay 4487. Dire-diretso. Hindi pa kasi na kabalok ka. Kabalok ginainto niya ka sina bayai bayai na damo lalaki. Ang malain galing kay ginbayaan sa'yo una sa laki. Anyway, thank you so much. Sige, si ano naman niya, si 0373 daywe sige, kapamati sila ko subong sa program, especially sa may barangay si SP SP barangay Bulad sa Isabela. Gatamyaw yan ako na si Wilson kag si Helen. Sige, thank you so much, Gid. Si Indayaan lang danay subong Ari ho, ang isa pagid ka advice. Mayong hapon, ay halin gali kay kay 5488. Kaya mayong hapon, ang ma-advise ko si Muday, mag-move on ka na lang. Kaga focus ka gid sa imo trabaho. Kay kung matuod gid nga pangita gina siya obra, nakaobra na siya pero tinunto kagid niya. May point si 5488. Ari si 5231 hambalya. Pangita na lang bag-o, damo laki. Karon lang nimo textmate okay? Sige, thank you so much gid sa mga ka-action naton nga nagpadala iya sang ilang mga message. Ang iban wala ni guro na na panas. Kami may nabasahan pa ko nga halin kay action friend. Well, anyway, check naton diri sa aton nga Facebook. Kung may ara man sa nga ila yang advice, diba? Sige.
Salamat. Mausa kay Ma'am Ana Sinoro hambalya para sa sender baw amuna nga klase tawo hindi na desidido kag ginahut-hutan niya lang ka kag wala na siya luyag sa imo kag bilangon mo lang o isipon kuno isipon mo lang nga damgo ang tanan. Kag pangamuyo gid. Sakay Ma'am Julie Militado Patrimonio hambalya naman niya good afternoon Miss Ann. So, Mrs. na ko gali, no? Sorry. Sa letter sender, para sa ako ng imo BF, hindi sincere sa imo. Kay kwarta lang ang gusto ya sa imo. Much better, nakilala mo siya nga amo na ang iyabatasan. Samtang wala pa kamo bata, mayo kay siya mismo nagbulag sa imo. Masakit pero blessings in disguise na kaya hindi na siya para sa imo. Please move on and pray to God. He will help you soothe your pain. Thank you so much, Sige. Thank you so much, Mandira, sa imo. Ma'am Julie Militado Patrimonio. Sige. Ang iban karon lang akong basahon. Nag-una lang tadanay sa mga advice sa aton nga mga ka-aksyon. Nga, ginpadala man diri. Okay. This time, ang mahatag man nga advice ni Tita We sa aton nga letter center. Sa kay Bella. Mayong hapon sa imo Bella. Kag salamat sa ginpadala diri nimo nga sulat. Abi mo Bella, dapat sadto pa. Sadto pa nga imo mahibaluan or nanotisyahan nga ginakwartahan ka lang sang lalaki nga ina. Kay kung seryoso siya nga makapangita sang trabaho, dapat bisan mga temporaryo lamang bala or sideline, nagpangita siya sang trabaho while ara diri siya sa Pilipinas. Sa baylo nga utangan kaniya nga wala bayad-bayad. Sa sulod sang 2 ka tuig niya nga pagpangita sang overseas employment kag wala sang resulta ang iya pagtinghwa, nagakahulugan na nga ginakwartahan ka lang sang lalaki. Hindi mo pag ipabatsyag sa iya nga nagkakasakitan ka tungod nga nakig-break siya sa imo. Dapat mas malipay ka tungod nadula na ang pamugat. Diba? Do pareho lang nga nagbit-bit kasi nasang isa ka sako nga bugas, no? Ga-insert si Indayan. Pero dapat nimo yang panumdumon, no, Bella? Anuman ang mangin sitwasyon sa inyo nga pag-updanay, labi na sa tunga sang magkarelasyon, ang ginasiling nga give and take. Hindi man nga take ka lang ng take sa imo nga ka-partner. Kaya diba siling gani, dapat magbuligay. Hindi ko mga pareho na karon nga masalig ka lang. Hindi man siling tawag na nang magtumbuyanay ka mo nga doon nga dapat tunga ka mo. May araman ginasiling nga ba't siya ganay ka mo. Diba? May ara nga mga katabo kon ka isa. Pero kung pag-istoryahan ko pag nagkaroon lawig na. Dili lang taho sa kay Bella. Sige, thank you so much good sa liwat sa kay Bella. Kag thank you so much man Tita We sa imo agin hatag diri nga advice sa aton nga letter sender. Sinyo niyo si VJ ne? Mayong hapon Sige, Action Radio Philippine Standard Time alas 2:07 na kita. Standby sa aton iyang mga ka-aksyon kaya sa aton man nga or sa akon nga panumbalik akon i-share sa inyo ang first part sang aton iyang horoscope. Okay, ano ning natabo sini? Sige, standby sa aton mga ka-aksyon. Desisyon 2022.
ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire. Mayong hapon sa aton mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Sa kay Ana Sinoro, Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Sir Melly Oligo, good afternoon man. Sa kay nag-monitor ko na si Sir Melly Oligo sa may Bunny Cafe sa Tangob, 24/7. Sige, thank you so much. Tamiyaw man sa kay Ma'am Vanessa Star Mayo with Doc Matt Mayo. Kay Ma'am Jinky Dialagdon, kay Sir Noel Amar, kag kay Sir Alex Montesa. Salamat. Ma'am Daisy Santoyo Lisaw, good afternoon. Action and shout out lang sa papa ko na Store Santoyo sa Bago City. Salamat. Si Ma'am Ginida Ordones, mayong hapon action an. Mayong hapon man. Salamat gid Ana. Sa kay Ma'am Daisy Santoyo Lisaw, thank you so much liwat. Sa kay Sir Toto Tanguan, mayong hapon. Oh, ang cute ko no. Ang gumigamay gali ya. Sige, sa kay Inet Yaki Miriman, naga-monitor dira iya sa Banwasang Morsha. Ma'am Jocelyn, good afternoon man, kag salamat sa pag-monitor. Si Sir Antonio Beronio, mayong hapon from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kag mayong hapon man sa tanan ko nga batch 78 sang Bata National High School. Salamat gid. Sige, thank you so much gid. Kay Emeline Vega, good afternoon. Advance Happy Mother's Day ko no sa tanan nga mga nanay. Salamat. Okay. Sa kay Eileen Rojo, naga-monitor siya sa may Agisan. Tamyaw niya lang Mama Rakding kag Papa Tony Gabadan. Salamat. Si Carl Philip Himida, naga-monitor siya from Bago City. Thank you so much, good sir. Sa kay Ma'am Virgie Olpinda, good afternoon and congratulations. Thank you so much. Stay happy and healthy always. God bless you and your family. Thank you so much, Ma'am Virgie. Sa kay Eden Iscosora de Benegracia, mayong hapon. Si Indayan lang danay subong. Bulos kay Tita We. No? The small Tita Wilma. Char! Feeler lang. Anyway, sa mga ka-action natin nga nag-monitor, thank you so much, good ha. Padala lang kamo yung message kay panglawagon ko lang na. Sige. Okay, wala na ko utang ha. Wala utang. Sige. Alright. Padala lang kamo sa inyong mga messages dira kay akaron pang pang basahon, di ba? Sa pag mag-time pa sayod na? Standby sa ato yung mga ka-action. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon.
ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang. Pabalik diri sa aton programa, This Is My Life. By the way, mayong hapon gali isa kay Sir kay Nong Jose Maglantay. Andra sa may barangay Pahanukoy. Kag sa RTN office sa may bread ko. Sa kay Mama Tu. Kay Mama Minda, Lisay. Kag sa iladra ng Tintin, kay Tanida, ng Joy, kay Kapid, kay sino pagidman. Basta wala listahan ganin, di kisag ulonin dayan. Si Dennis Richard de Borgoma, naga-monitor man ko nuhua. Sa may San Enrique, mayong hapon. Kag sa amay ko da, naga-monitor ni siya sa may sitio Kabura, Barangay Felisa, Bacolod City. Kay Edgardo Defensor, kag kay Dina Akon Magulang, kag kay Mother Earth, Advance Mother's Day. Kay Rosini Defensor. Sige, thank you so much. Sa kay nagpadala diri sa message, si 6167, naga-monitor siya, always good. Tamyaw niya si Boy Tigas Parkon, kag si Carding Tagay, tsakto ning apelyido, halin sa San Benito, Moises Padilla. Sige, thank you so much, Ged. Stand by sa aton nga mga ka-action. Dili kita sa first part sa aton iya nga horoscope. Sa subong adlaw Biyernes, Mayo 6 tuig 2022. Unahon nato ng mga Taurus. Si Taurus nga natawo Abril 20 tubtob Mayo 20. Ano man nga pagpanghangkat sa kabuhi ang mag-abot, ay masarangan na iya. Kung positibo ang imo iya nga paglantaw. Mangin maayo ang resulta kung wala ka sang pagpangduha-duha sa imo iya ikasarang. Ikaw ang una nga makabulig sa imo kaugalingon. Gani dapat magpakabakod ka, Taurus. Sa mga Taurus, lucky numbers 7, 19, 25, and 44. White is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, natawo Abril 21 tubtob Hunyo 21. Kung pamensaron sang maayo. Balang madulom, magsiling kita madulom, kapiot gid no, do ka budlay. May makitaan ka gid na nga kasanag. Bisan kuno gamay lang na sa kasanag, pero kumakitaan mo na siya, ang ibala nga paglaom is mabuhi. So sa mga Gemini dira, umpisahan ang paggiho. Hindi na maghulat nga suguon pa. Sa mga Gemini, lucky numbers 4, 13, 25, and 31. Burgundy is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, na tao Hunyo 2 o kung Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, hindi magpanik, Cancer. Kaya man kung sobra ka dira lang nagasala-sala, term tana di nagasala ka kung anong imo nga unahon. Pero isa in English, panic. Ay, makaresulta lang na sang hindi maayo. So, dapat magkalma. Kaya kung kalmado ang imo yang paminsaron, kalmado man kung ang imo dra kamo, tiil, and all. Manami ang resulta, syempre. Mapafocus ikaw sa nga imo dra yang gusto nga himuon or makafocus man ikaw at pamensar ka sa nga maayo nga desisyon. Sa mga Cancer, lucky numbers 4,
10, 26, and 30. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Utok ang pagganaha, hindi ang imo-emosyon. Pero, kung balanse na iyang mausar, mas magapaboro sa imo ang mangin resulta. Sa mga Leo, lucky numbers 2, 20, 34, and 41. Brown is your lucky color. Para naman sa mga Virgo. Sa mga Virgo nga natawo Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo, may ara ka sang hitabo nga masaksihan nga wala nimo iya ginapaabot. Isa ka Capricorn, ang kung pwede pa lang, likaw danay. Basi bala makahatag negative vibes. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 6, 18, 24, and 39. Indigo is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra. Sa mga Libra na tawo Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Libra, paminsara sa maayo kung ano ang imo ya gusto nga himuon. Hindi ano tawag na? Hindi magpadali-dali, no? Magpadali-dali sang imo dira nga mga desisyon. Kay posible mangin halinan ina nga makahimo ka sang sala. Or sa imo man desisyon, basi bala mag-lead man ina sang dugang pagid nga sala sa imo kagalingon. Sa mga Libra dira, lucky numbers 6, 15, 34, and 41. Green is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:29 na kita. Amo yato ang first part sang aton iya nga horoscope sa subong man nga adlaw. By the way, mayong hapon si Sir Lancelot Odette. Amo kini pangalan. Sige, sa kay Sir Rufino Gabino, naga-monitor man siya subong iya nga hapon. Sa kay Baby Gregorio Yulo, mayong hapon man. Ay, si Ma'am Elizabeth Gamala, naga-monitor. Thank you so much, gida. Kag kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon dira sa inyo. Sige, standby sa aton mga ka-aksyon sa akon nga pagpanubalik sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Okay, ato na Dr. Pino. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, niya gito. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupo din si Inday Ann. Diri kita sa mga nabili naton iya nga mga horoscope sa subong nga adlaw sa Biyernes. Sa iluhan naton ang mga Scorpio. Mga Scorpio nga natawo October 24 tubtob Nobyembre 22. Si Scorpio kahibalo sa karon iya makisama kag makibagay. Ipabilin ina nga pamatasan bangod nga mas magadamo ang imo iya nga mangin-abyan. Sa mga Scorpio dira, lucky numbers 8, 23, 35, 40, and the red is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, wala sang matabo. Wala sang matabo, wala sang solusyon. Kung iayahon mo lang ang problema. Mas maayo Sagittarius nga try to open up sa somebody nga imo iya masaligan. Bangod, syempre kung may ara ka sang makashare ka bala sang imo iya nga problema, labi na gid sa ginasaligan nimo iya nga tawo, may tendency nga may ma-share man sila sa imo nga opinion or gabay sa imo. Hindi lang nga ikaw lang ang nagapamensar. So sa mga Sagittarius dira, lucky numbers 10, 23, 34, and 40. Maroon is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, sa mga Capricorn na tao Desyembre 22 tubtob Enero 19, pangabudlayan mo ang tanan nga may ara ka sa karon. Ang proteksyon dapat nga hatagan mo inaasang atensyon. Sa mga Capricorn dira, lucky numbers 12, 24, 36, and 42. Violet is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Enero 20 to Febrero 18, Aquarius, ano man ang imo iya nga himuon, sigurado nga manami. Positibo ang resulta. Tungod sa positibo man nga pagpamensar nimo. Pero sa mga Aquarius, kung batasan nimo iya nga may pagkasupladahon, pero likaw-likaw lang anay Ay lugar siguro nga mangin positive ina. Baw kung magpakita ka sang imo iya nga batasan, basi bala mag-turn off. Sige, sa mga Aquarius dira, kumbaga ibutang lang ibutang sa lugar ang pagkasuplada or pagkasuplado. Sa mga Aquarius, lucky numbers 13, 16, 39, and 45. Yellow is your lucky color. Para
naman sa mga Pisces. Sa mga Pisces na tawo, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, hindi pag-uyang-iyang imo oras ang halay dala nga pamensar. Kay kung asta ka lang sa pamensar, ati ula ginasang resulta. Subong umpisahi ang imo dira nga gusto obrahon. Tungod makita nga mangin malipayon ikaw. Pangid ba na kung gina-enjoy nimo ang imong obra, hindi kaya akig or hindi kaya nga tungod nga ang term sina batian ko ginay perme kay mamang pasurusungol. I don't know kung familiar ka mo na sang sina nga term, pero nabatian ko na kay Mother Earth ko. Kung ga obra ka nga nagapasurusungol, untate na. Labi na gid ko manghugas pinggan. May mabuka nga baso. Ano mo kayang baso? Ano mo na gani? Nang babasagin. Baw, kung gamay lang gani nga lagtik, batian ni mamang. Dayon nga akig. I remember, diba? Huwag na sa muna, elementary yung muna perme ko kakabatian kay mamang. Mahang hugas gani pinggan nga ginatamad. Ibutang na daang. Ibutang ng hulugasan kung wala kagana. Kung manghugas ka man lang, linagapok lang da. Diba? Sino na ka-relate? For sure daw mo kita ka-relate. Diba? Mga ngakig ang aton nga mother. Manghugas na gani pinggan sa goon. Amo na hindi gani magtigang. Makabati lang gamay nga lagting. Ano hindi man intention mo nga maglagting. Bikin naglagting gid saya. Muna nga ginhawa ko gid kahinay. Pero tito hindi gid malikawan kun kay isa. Galagpok gid siya. Mabatian ni mamang baw katunog gid sang palamatinan. Dayon na ri Sige sa mga Pisces, naglapaw na ko sa akong istorya how. Sa mga Pisces dira, lucky numbers 8, 16, 23, and 37. Orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, tubtob san o kaya nga mga buhi nga ikaw mismo gabutig kabla sa kaugalingon nimo. Pareho na bala sang trending subong. Maganda ka lang sa picture pero sa personal hindi. Di nagli trending, music na siya. Pero gina-use na sa mga kabataan subong, mga millennial subong. Ginagamit ina nila kapin pa ka nag-uso subong ang social media, makitaan nga edited, 'di ba? Bisan ako hindi ko yung magpaano yang mambal ko nga confident ko no abi nga hindi edited kinabutang ko ginagana edited na dala lang na sa filter. Kung matutuod sina nga itsura, bala ka na. Bala ka na mag-ensyende. Basta ang siling ko no importante, wala sa panlabas na anyo. Parte okay lang man kaysa nga mag ka sa puro filter, i-try mo lang. Pero hindi mo pag ikabuhi, 'di ba? Hindi mo pag ikabuhi nga dra ka na lang masalig sa filter. So amo man na siya Aries, no? Kung ikaw mismo balang ginahimutig mo kung ano ang matuod nga ikaw, no pareho lang na nga ginabutigan mo ang imo ya kaugalingon. Ginainto mo ang imo nga kaugalingon. So mas maayo kung mga buhi ka, pangabuhi sang insakto nga. Ina balang wala ka sang may ginahimutig sa imo kaugalingon. Example, 'di ba? Example is inang mambay kaya nga sa mata sang imo yang mga friends is may kaya ikaw. Pero matuod, duhaluson ka makakaon sang 3 ka beses sa isa ka adlaw. Mo nang pinaka number 1 example. Pero may other pagid nga mga situation man na ikaw mismo gabutig ka sa imo kaugalingon. So Aries, importante mangin
matuod ikaw sa imoya kaugalingon. No? Kung sa Tagalog pa wala, magpakatotoo ka. Sakto man na, gang? Sino yung ngalan niya ni JM, oh? Sino yung ngalan niya? Hindi ko i-chat bisakon. Mayo din yung yuhom niya sakon eh. Tapuson ko lang niyo sa mga Aries, lucky numbers 8, 12, 30, and 42. Brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Si Ken amo ni sang ang isa sa aton nga ma-edit on election day. Si Ken Araneta. Pila nang edad mo, gang? 23? Amo ka mo na JM? Plus mitanay ka mo. Siling ko gid daw. Pate. Ang isa pa gid ya sino to gani? Sino to gani, gang JM? Ang isa pa gid si Micaela. Wala di saya. Makadto pa lang de. Makadto pa lang de. Sige pakita ang inyong abilidad. Mga mga future IT experts. Amo ni subong kay ti, syempre, ang technology wala nga ginatawag. Dokadasig lang. More nga mga subong mga bata is kumbaga ang sentro sa ila iyang pagtuon, no? More on mga mga technology na. Iban gani, di ba? Ang do nagapanguna subong kun ilan tawon nimo tungod si abisang COVID-19, ti syempre nagasulod iya sa medicine, di ba? Ang iba naman nagasulod sa Masscom. Isa na ko Mass Communication graduate. And syempre, information technology, information system. Duhana mo, natandaan ko sa Yunus ang una, duhana. Info system kag info technology. Sila ni JM ya. IT kagid gang, no? IT ka mo? Information technology. Sige. Si Sir Eddie Lawas gali naga-monitor, tutok sila from Victoria City. Thank you so much, Gid. Ay, bilin pa ko, sir. Nalipat, Gid ko, pasensya. Do, hindi ko makitaan. Pila na bilin? Masugod na ta? After commercial, may commercial pa kita? Sige. Ikaw na dapat. At Dr. Alfred's Green Coffee ay double. Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup